Kag sa good vibes, yari ang pila ka mga isla nga malapit lang sa Negros nga pwede lagawan. Ang ini nga mga isla ang sarang malabot sa hindi magsobra sa isa ka oras nga bangka ride. May report si Romeo Sobaldo. Malipayo na pag-ako, sining tulog sa palibot. Island living ang vibe sa pag-abot mo pa lang sa Suyak Island sa Sagay City. Mga 15 minutes lang ini nga bangka ride. Mga residente mismo sa lugar ang makahatag sang entertainment sa mga bisita. Ilibot kanila sa mangrove plantation na lakip na diri ang mga century-old nga mga mangroves. Kag syempre, kay tungod ari ka sa island, hindi madula ang seafood. Sa package nga less than 800 pesos per head sa group of 12, pwede ini makadtuan, dala na dira ang bangka ride kag nagkalain-lain nga mga seafood nga pwede i-enjoy. Mag-inquire lang sa Sagay City Tourism Office. Sa Sagay City sa gihapon, popular ang Molokabok Island. Iconic ang ila diri nga malaba nga footwalk nga popular sa mga turista. Maligaw ka man, maglagaw sa sulod sang isla kami mga higante nga mga banga nga ginagamit nga storage para sa tubig. Kag syempre, hindi madula diri ang mga seafood. Mga 30 minutes lang ini nga bangka ride halin sa Barangay V2 sa Sagay. Sa south naman sa Negros Occidental, mga isa ka oras nga bangka ride halin sa Pulupandan. Malapot ang ini nga isla nga may sandbar. Ginatawag ini nila nga Us-Usan Island. Isa ini ka private island nga ginapanag-iyahan sa Montilla family. Pero ang caretaker sa isla nagabaton sa mga bisita. Wala sang tubig kag kuryente ang isla nga sakop na sang Gimaras. May mga cottages nga pwede marentahan. Lingaw paliguan ng sandbar sa isla nga nagaus-us, depende sa hangin kung amihan o kung habagat. Gani gitawag nga Us-Usan Island. Kag mga isa man gyapon ka oras sa rin sa banwa naman sang Valladolid via bangka ride. Balabot naman ang Isla na Uway. Parte naman ini sa gihapon sang Gimaras. Isa ka popular nga ginakatuan diri ang beach resort nga ginapanag-iyaan sa isa ka retired teacher nga taga Negros nga si Rosalinda Villaruz Bailon. Ang Jessamar Beach Resort ini nagaserbi nga kadadtuan sa mga taga Negros kung luyag magpaliwaliwa kag magpalayo sa city life. Madamo pa sa mga magagmay nga mga isla nga nagapalibot sa Negros kag ini ang aton padayon nga diskubrihon.